Ladies and gentlemen, we have a caller on the line right now. Maricel, ikaw ba Papa Prince? Pwede ka pa utwas? Mapa friends, pwede ka po tuwas. Maricel, kalma ha, kulbaan ko sa imo, budlay na karon bla, di magwaras. Talk to Papa. Ano to? Nga aman, Napo, mo sa Samar Bang, pwede, stasyon nyo. may ara area, bala mo Visayas pa naman may area. Nga ahaw daw nga daw, gawtas ka gidaw. Ano may tutunog tasan mo sa Samar, ano to? May ginapangita ko nga bata ko nga dito dinalapang. Ay sus! Sus Maria, Mga 20 na subong edad na nabulag siya sa akon mga 3 months pa lang. Tinaligan daw mo ng istorya sa ako, no? Kita mo, insakto ginangambal ko, no? Kita nyo mga kapuso, mga kabarangay, si Maricel solid gid sa Tuktok Papa, die hard gid. Kay man grabe na niyang inagyan sa kabuhi ang experience saya sa ginatawag nga relasyon sa kabuhi. O, tanawa bla, o. Ay, tuod ka Maricel? Kaya ang panulay na blang nga tatay, dito na dinala mo. Ano nagagalingin ulo ko? Panulaya nga tatay, bot silingon, lain naman lain ang iyang, Hindi Ano isa lang na sila tanan nga tatay ba sila yung lain lang niya. Tita, ano da yun? Dito yung gindala? Dito na gindalahay ko no, hambalya sang una, may pamilya sa to kuno. Te? Ay, sus! Di ba yung maginsukmaan? Ikang pamangkuton mo siya sa subong ko sino nga tao ang ginbilina niya to, wala na siya balo. Uy, Isa sus! kuno. Lamping nga, santi nga lamang ko ay blood ko, yawa, klasika, yatis, klasika, amay na ba? Kita mo to ang nag-viral to, kita mo to ang subong gapakitluoy tong nanay, tong na, ano sa may, ano to gani? Sa may online nga sabong, na addict to sa, tapos, ginbaligya, ya bata, ya balor, pila to, 45,000 to, para makabayad sa utang niya, ti subong niya, ano na, mo man na ang balita sa nguna pang may gahambal nga kuno ginbaligya na bata na para may pamasahe siya balik pa hindi mag-ako isang patsyon mo hindi siya mag-ako. di mo yun na lang patsak eh. Joke. Total, di mo lang mag-ako. Joke lang. Kung patsyon ko pang si makriminal ako ano la kang bata mo diya ibanhay. Tapos hindi mo pagid sa hindi mo pagid sa ano na lang no, nang mapasugid sa ulihin no. Gani sa ano kuno na pang sa Kalbayog sa may bugtong bato. Pero nga wala ka mo to mga kaparintihan ha. Wala kita ko to parinti. Pero siya may parinti. Hambal nga siya kuno may parinti pero kung pamangkuton mo o kung sino ngalan wala sa ideya way sa hambal. Pero ano na ka bilang isa ka nanay. Tino na batsagan mo? Sakit man tani, pangipay way mat mahimo. Kay wala nang bata mo ato na to bililin niya ron. Ikapila mo ni nga bata? Subang. Ay sus! Subot silingon, subong mga 20 years old na nasa. Mga 20 na siya subong pang. Nanay ka, how come nga wala mo gid-gin insister sa ulihi? Why mo gid-gin punggan? Paano? Kay gin kasugdan man namon nga duha kay ti isang sa Manila pang pigado amon pangabuhi mo ako malang ang gaobra isa. Okay, sa Manila pagali ka mo to. Sa Manila pa kami sunog volunteer ta na nga nagsunod ta sa Migo na nga upod ko man sa ulubrahan ng asawa na nga hambal na masunod ta na sa Samar kay may parente ta na to. Tapos simple ako kay ti budlay man para sa amon wala kami balay ti kay may bata na kami budlay man nagpasugot ako ginbalihan ko pa siya sang para masahin niya sa bag-o ko ginsudlan. You know what, hindi taman ka hindi taman ka mabasol ha kay man nga ate during that time mga pila pa lang to edad mo. So 19. Ti syempre ikaw ya survival man mo, di ba? Oo, pang kay siyempre wala ikaw sang balay to sa Manila. So para maano mo man tani ang bata mo hindi sa dala hindi ka bala to siyempre kung sa Manila ka pang kanto nga daan ginabakal mo gid. Tapos wala ka mo sang balay to, kumbaga gapangamo ka lang. Wala pa kami sang balay. Pero pangamuhan lang kami. Pero ano ang pagpapatiya sa imo? Gipapatiya ka nga may pamilya to sa amo na? Ako na ang hambal niya. Pang nami man istoryahan na mo sang paghalin niya. Galing sang urihin ng ate, siyempre, ang budlay, bigit wala ka sang communication dito sa ila. Oo. Tapos, ang communication lagi is long distance. Oo. Sa telepono, bala na. Long distance. Baso una, mag-amuna, no, sa telepono ka pa, no, mapila-pila ka pa na, no? Makadto ka pa na sa... Mapila-pila ka gito. Sakto na, mga kapuso, amo na gani, bawal ang judgmental sa Tuktok Papa. Nagay ka mo judgmental, mabasa amo nga klase ka, iloy nga ang nagpasugot sa amo niya mo to. Pero, sakto na, sang una ya,
Gapila ka pa na sa pagkalaba-laba na para makatawag ka lang. Tapos hindi amo na kadali kumpara subong, hindi amo na kadali ang makig-communicate mayo gani subong may Facebook na, may Messenger, may text sa una ya para makakommunicate ka, mapila ka na, mabayad ka na, mahal pa na. Tapos ang Telegram pwede man Telegram. Inoras lang na minuto lang na pang imo nga tinel dyan ha iti may bayad kada minutos mo mo. Oo, tapos ang Telegram sa una kagi ka ba ng telegrama na pilala na kapanid na pilala ka litra na baydan mo sus Maria. No? Tapos dugay pa na kisa magbasa ka ta telegrama utod-utod pa na ang litra kahit Morse code nang ginagamit didadit dadidadit didadit amo na no amo na gani at least na plastar mayo ni Maricel ang iyang nga sitwasyon ha survival mode to sa ginpasulabi ni Maricel nga matagaan sang maayo nga kaimtangan ang iyang nga bata kun nga ana pasugot sa nagpasugot sa nga dalon ana ito sang iya to nga lampingasan nga bana nga panulay nga bana nga demonyo to sa may tinto sa Samar to kay ti didto ya napapati ka nga may pamilya to sa nga masagod sa bata mo sakto. Oo, pang pero may naistorya kami nga taga didto. Didto gid man kuno sa pamilya niya Ate pero ba si- ginapamangkot ko tani kung Oh. ano ang ngalan bala sang pamilya na kung may Facebook kung Oo. diin gidapit sa may Pero, sama hay kung ko insakto para na. ma-communicate ko tani. Kun amo na ang sakto na kun amo ng plastar sa istoryanay base ato gid man to sa importante anay subo makuha mo ang address para bisan inano Amo- sa ulihi kag kung may tsansa may oportunidad gani sa ulihi. Pero ako ya pate ko but ko mapate ka man nga ara sa samayong kaimtangan to bata mo. Sa tinel sang ginpamangkutan namon okay man Okay, kuno sa ang bata didto man kuno. Galing ti basibla hindi na ikaw ang nakilala yang Iloy no kay ti 3-month old pa lang to di ba 3 months old. Oo. Sus Maria. Akan pang okay mo lang kung hindi mo lang at least makita kung mo lang sa sa siyempre halin sang tatlo siya ka bulan pila na siya subong 20. Ay, no. Pero importante mambal ko lang ma-advise lang sa imo subong pakabakod ka lang bataon ka pa Maricel kung baga malay mo makakita ka sa oportunidad nga makakadto didto at least kunara ang imong address hapos lang imo nga pagtultol pero hindi magkabala ka Maricel base pala makabulig ta kay man nga bisan nga daw hindi tagawbat yon sa Samar siguro pero ari naka YouTube ni i-upload ko ni karon ha base bla makalapot sa iya ano ngalan niya to ano ngalan niya may idea ka kung ano ngalan Kanila sang ngaran pang ay ko sang ano pero ang ngaran nagid ka to si Remark. Raymart ano apelyido Wala lang ko ano Benedicto apelyido nila pang. Benedicto base pa lang no base pa lang kag makatanaw sila sang YouTube channel ta Maricel may YouTube Oo, channel tayo ang tatay na pang amo na si Ricky Benedicto basi may kun ano makita sige nila. i-plastar ta sa mga taga Samar ari si Maricel Sobong isa ka Iloy siyempre may emptiness gid na gapanaghoy gapangita paagi agod ang iyang bata sang una kay ti napapati sa sang iyang bana nga ti mayong kaimtangan niya to sa Samar dito la dalon ti subong ya after 20 years napangita na sang iyang Iloy ikaw ba mensahe mo to si ikaw ba Siguro ang mensahe ko lang kung may makabati gid man kag may makakilala sa kay Ricky Benedicto nga ginbilin niya dira ang bata na kuno sa iya nga pamilya sa may Samar. Kung hindi mo ano ko plano nga makuhaon gid ang bata gusto ko lang makita. Bisan sa picture na lang sa Facebook o kundi dog lang palibo ko Maricel no kita niya mga kapuso mga kabarangay no basi mabuligan ta baton ko man sa gulingon kung hindi yan anak ko kilala mo. pero hindi don't ever think nga sala mo ang natabo ang imo lang during that time bilang isa ka Iloy ang imo nga ginpaminsar nga matagaan sang maayo nga kahimtangan ang imo nga lapsang nga ginbunag kay ti survival man ang sitwasyon nyo sa Manila. It so happen lang It so happen lang ang lampingasan mo nga bana nga demonyo mo nga bana nga na
Wailan takabalo no basi tuod nga ti ginbutang man to sa mayong kaimtangan ni mga bata galing kay ti subong wala na sa gapanugid. Hindi na napagpilita nagay kay pilit sa tawo nga wala gana. Ari sa Facebook live ta may sa aton nga YouTube ha sa mga pamati sa Tok to Papa. Okay? Ang YouTube channel ta Maricel subscribe man kamo. Papa Prince Space Talk to Papa channel. Papa Prince Space Talk to Papa channel. Ang aton nga fan page Papa Prince 93.5. Base na ideya kamo pwede nyo ko ma-PM dito. Ha? Liwat ano gani ang ngalan sang amayan eh? Ricky Benedicto pang. Ricky Benedicto. Ang ngalan sang tatay, sang bata nga nagbilin dito sa Samar. Din sa Samar dapet? Sa may Kalbayog. Sa may Kalbayog, Samar, ha? Ano ngalan tong ginpangalan mo sa iya sa una to? Si Rimart. Raymart Benedicto Guro. Base ginlain na to ng ngalan, pero base pa lang, ari ang iya nga iloy. Kapakitluoy. Nag-join naman ko gani pang sana kakalbayog sa Marngalan tapos nagbutang man ko to sa Yes. mensahe. Sige. Base. Pero daw wala pa man ti reply why pati subong kung ano bala kung may nakabasa o kung why. Pero you know what, Maricel, ang akon lang matugda sa imo subong himpit nga pagpangamuyo. Kaya makaako mangita gid sa sang pagi. Ha? Mangita gid O sa sang ako gani pa nga sa subong sa picture ko lang nakita si nanay ko. Ako 3 mo ko katuig na bulag sa kay nanay ko. Hindi pagbabae mga kabataan nga ara sa imo subong, ha? Away pa nga, why? Oh. Maricel, Ginahin matasan ko gina sila tanan. salamat gid Maricel. Thank you pang. Teacher, she told me